Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo, kagyan ito ng mga top stories of the day. Today is July 9, 2026, Huwebes nga adlaw. Bulkan Canlaon liwat nga naglupok. Heavy ashfall na eksperyensya sa pila ka mga lugar sa Canlaon City. Mga pananom apektado. Negros Occidental Board member ginakabig nga person of interest kasunod sang gimpatagayon nga operasyon sang PNP kontra sa illegal nga isabong. 171 ka mga pamilya nga yara malapit sa Ibid Creek sa biyak na bato sa La Castellana gin-evacuate kasunod sang paglupok sang bulkan kag pag-ulan. 20 ka mga balay sa Hinigaran gin-igo sang buhawi. Kag sa good vibes, traditional nga tikog weaving sa isa ka barangay sa San Carlos City nagapabilin sa gihapon. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bulkan Canlaon liwat na naman nga naglupok. Ining ikaapat na nga paglupok sa bulkan sining nga tuig. 7:33 AM kay inasag aga na record ang moderately explosive eruption sa Bulkan Canlaon. Sa nagsa-seismic kag infrasound records, naglawi kini sang 3 ka minutos. Ang dark gray plume nagsaka sa 2.3 ka kilometro sa naibabaw sa crater kag padulong sa east nga direction. Sa video ni Ray Ann Pineda-Betio nga taga Barangay Pula sa Canlaon City, makita ang pagtimbuok sang aso kasunod sa pagbuga sang bulkan. Tuman kakusog suno sa iya sang inadabatian nga lupok kag nabatsagan na nila ang pag-vibrate sang duta. Sa Bacolod City sa post sa mga netizens, kitaon man ang pagtimbuok sang aso sang bulkan. Suno sa kaya, Marie Andelin Quintia, ang resident volcanology sa pila ka lugar sa Canlaon City, may ara sang heavy ashfall. Sa mga malapit gid sa bulkan, may ara sang tephra fall, tukon ang pagtupa sang do mga pebbles kadalagko kaangay sa post ni Mondido Escalante Jumari. Hindi pa mo confirm as of press times ang Fivox kung bala may mga batugid man nga nagtupa sa pagbuga sa bulkan, kaangay sa mga makita sa social media bangod ang mga sources ng Fivox sa mga natungdan nga mga area. Hindi man makakonfirm nga may kasubong nga mga bato. May pila ka mga lugar sa Cebu na tupaan sa manipis nga ashfall bangod sang direction sang hangin suno sa Fivox. Sa nabukid nga bahin sa San Carlos City, may haraman sang light ashfall. Wala sa may report nga lahar flow, pero ini ang ginabantayan. Sini nga tuig sa Quinta, ikaapat na ining nga moderately explosive eruption sang Bulkan Canlaon. Ang dugay-dugay at ang masinyong dugang pagiging detalye tungkol sa paglupok sang bulkan. Ang ash is mas finer siya kung kung mas malayo, mas pino. Kay dito siya kaya dalon sang hangin ang mas lighter nga kwan. Pero pag mas malapit ka sa source, pwedeng mas madamol and mas coarse ang rocks or ang mga abo nga makadto sa lilim. Pero that's still technically ashfall or lain ang tawag siya na? Tephra fall siya, ma'am. Sa number 9, may pagtupa na sa mabunok na ulan sa pila ka mga lugar sa Negros Occidental. Gani, mayaran sa ginpatigayon nga evacuation. Pila ka lugar sa Negros Occidental ang nag-eksperyensya sa pagtupa sa mabunok na ulan sa La Castellana kag Isabela. May ginpang evacuate. Sa datos ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, may 55 ka pamilya o 165 ka individual sa Barangay Bulad sa Isabela ang gin-evacuate gabi isang Miyerkules. Suno kay Irene Bell Plotenia, ang pamuno ng PDRRMO. May mga areas nga ginbaha. Sa Barangay Robles naman sa La Castellana, may 124 ka mga pamilya ang yara sa kilid sa Suba kag mga flood-prone areas ang ginpaidalom sa preemptive evacuation. Suno kay Rimuel Laho, ang PIO sa La Castellana. Sa Barangay Robles, may 5 ka mga evacuation centers sa barangay. May mga lugar nga naging mabunok ang pagtupa sa ulan. Suno kay Plotenia, para sa lamang sa Don Salvador Benedicto, light to moderate rains naman ang ulan sa Bago, Pontevedra, Valladolid, Binalbagan, Isabela kag La Castellana. Ining tugas ang habagat nga ginpabaskong sang Bagyo Inday. Naguyang ang bagyo samtang padulong sa northwestward sang Philippine Sea. Sa heavy rainfall outlook sang Pag-asa bangod sa habagat nalakip ang Negros Occidental sa 50 mm to 100 mm na pagtupa sang ulan.
may 20 ka mga LGU sa Negros Occidental na nag-cancel sang klase subong nga July 9. Nag-cancel man ang bilog nga Negros Oriental sang klase sa bilog nga probinsya. Ang sa Isabela, bimis may mga flooded area na sila nga reported, yeah. Oo, kahapon. Ang heavy rains, ma'am, saan ugid di gina-expect? Friday pa? More or less, Miss Friday, pag Sa number 8, BJMP NIR, ang nagatuyo karon magpatukod sa dugang nga mga BJMP facilities sa rehiyon. May pila ka mga LGU nga naga-offer sang ila sini nga mga duta nga patindugan sang amo nga facilities. Ginakabig sang Bureau of Jail Management and Penology Negros Island Region nga dako nga pagpanghangkat sa una sini nga tuig ang mga gutok nga mga jail facilities sa rehiyon. Inigit pahayag ni BJMP NIR spokesperson Attorney Judy Benray umadhay kadungan sang ilapag sa ulog sang una nga anibersaryo sang BJMP NIR kag ika-35 nga anibersaryo sang BJMP. Suno kay umadhay, isa sa mga pagatutukan sa BJMP ang pagpatukod sang dugang nga mga pasilidad sa rehiyon. Nagtanyag na sang duta kag pondo para sa pagpaobra sa dugang nga jail facility ang Cadiz City. Samtang may nagapadayon naman nga pagpatukod sang isa pa ka facility sa San Carlos City. Nagtanyag naman ang syudad sa Bacolod sang duta para patindugan sang dugang nga jail sa syudad. Nagaginutok na gid ang mga jail facilities bangod sa kadamuon sa mga preso, ilabi na sa Bacolod City kag Silay City suno sa iya. May 32 lamang ka mga jail facility ang Negros Island Region kag masobra sa 8,000 ka mga preso ang yara diri. Pinapit ka bisita sa Public Safety Undersecretary Jed Patrick Mabilog sa anibersaryo sang BJMP NIR. Yagin pahayag nga nagalibot sila sa karon agud matumod ang mga kinahanglanon sa BJMP sa tagsa ka rehiyon. Handa man ang gobyerno nasyonal suno kay Mabilog nga maghatag sang pondo para sa pagpatukod sa dugang pagid nga mga pasilidad. Ang goal is mag-isip kita sang number of PDLs is equivalent to the number of beds. Pero sa subong, hindi na number of beds, kundi number of floor space. Kay as a matter of fact, ang ginahimo subong, daw ginaschedule na lang kung saan matulog ang PDL kahit hindi man sila pwede kadungan tulog tanan kay magalinutok din sila. So amoy na nga gina-schedule pero right now ang mga congested natin yung mga jails are in Silay and Bacolod, so we cannot yet provide the specific numbers, but we are hoping that ang mga big jails, particularly ang sa Bacolod, Silay, we can start preparing or makakuha kita donation from those areas in order para ma-remedy naton ang decongestion. Yes, ang mga dlagko nga mga jails. Sa number 7, Bacolod City Mayor Greg Gasataya nagahaylo sa mga elected officials nga voluntaryo magpa-drug test. Hindi man mandatory nga magpaidalom sa drug test ang isa ka public official, pero kung sining ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga mas manami kung sila mismo ang magapangunas ini. Inipahayag sa alkalde matapos ang ginanunsyo sa syudad nga magusugod na sini nga bulan ang random drug testing para sa tanan nga mga empleyado sa Bacolod City Government Center magluwas sa mga job order employees. Gisiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga target sa syudad nga mapaidalom sa drug test ang 50% sa mga empleyado sang tagsa ka mga departamento. Inisandig sa isa ka executive order nga ginagdaan ni Gasataya. Sandig sa pagsulundan, kung magpositibong isa ka empleyado sa unang nga test, ipaidalom siya liwat sa confirmatory test. Kung liwat naman ini nga magpositibo, sarang siya maghingyo pagid nga mapatest liwat. Apang ang empleyado na mismo ang magabayad sini. Kutob sa magpositibo ang ipaidalom sa rehabilitation kag sarang man ini makabalik sa serbisyo kung matapos ang rehabilitation period. Yara naman ang desisyon o kunyara naman sa desisyon ni Vice Mayor Calao Montevilla kung ipaidalom man sa drug test ang mga konsihal sang syudad. Ginsiling ni Gasataya nga mas maayo kung ang mga elected officials ang magpanguna nga magpa-test bilang transparency. Dugang pa niya, madugay na niya nga ginaubra ini. Antes siya nagpungko bilang alkalde, voluntaryo man siya nga nagpa-drug test.
although it's not mandatory, but nabigit. Everyone should be transparent. No? In my case, I've been doing this since pagpungko ko. Kaya ko natanda sa test diba? Then dako maning ko dako nga as local chief executive dapat you should set as a role model sa mga empleyado. Sa number 6, isa ka lalaki nga namising sa sulod sang isa ka semana nasapuan nga patay. Nagakaagnas ng bangkay sa 27 anyos nga lalaki sa nasapuan sa Purok Saging, Barangay Kanturay sa Sipalay City, alas 10 sang aga Miyerkules. Ang biktima ang nadula kag wala makapauli sa balay sa sulod sa 7 na kaadlaw. Sunod sa amay sa biktima, may balatian nga epilepsy ang iyang bata. Ginaproseso sang team gikan sa scene of the crime operatives ang crime scene kag nagpatigayon sang examination sa bangkay sang biktima. Sa number 5, pagpangawat sang isa ka lalaki sa simbahan kag sa kumbento nakuhaan sa CCTV. Dakop sa closed-circuit television camera footages ang pagpangawat sang isa ka lalaki sa kumbento kag simbahan sang St. Jude Thaddeus Parish and Shrine sa Barangay Alis sa Bacolod City pasado alas 12 santungang gabi isang Miyerkules nga adlaw. Sunod sa post sa simbahan, dako ang kantidad sang kwarta kag mga kagamitan ang nakuha sang lalaki sa video. Nagapati ang mga staff nga posible nga yara nga daan sa sulod sa simbahan ang lalaki nga nakapanago antes pa man sila nakapanira. Makita sa video nga may nataban nga t-shirt sa ulo o kung may natabon nga t-shirt sa ulo ang lalaki samtang nagapang-ukay sa mga gamit. Nagatiniil, nakasuksok sang mao nga dilargo kag may tattoo sa likod ang amo nga lalaki. Naglibot ang mga tanod sang Barangay Alhis kag ginpakita ang kopya sang CCTV sa mga pumuloy apang wala sa may nakakilala sa suspect sa karon. Para pang investigasyon sa Police Station 7 sa amo nga insidente. Sa number 4, 20 tanan ka mga balay sa hinigaran ginpang igo sang buhawi. Nagkalaguba ang 20 ka mga balay sa higad sang baybay sa duha ka mga barangay sa Banwa sa Hinigaran, Negros Occidental matapos ang pag-igo sang buhawi alas 6:45 sang aga kaina. Base sa records sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, may 8 ka mga partially damaged houses sa Punta Pasil, Barangay Tagda, samtang 7 sa Sitio Raming kag 3 sa Punta Tanulo, sakop sang Barangay Pilar. Ginsiligli Hinigaran Mayor Grace Arceo nga may 2 ka mga dugang nga mga naguba nga balay sa Punta Pasil ang gina-verify sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Sunod sa mga pumuluyo, ang buhawi ang naporma sa lawod kag nagpadulong sa mga pamalay sa higad sang baybay. Wala sang reported nga nasamaran sa among insidente. Sining nga hapon, nagpanghatag ang Banwa sang GI sheets para maislan ang mga nagkalaguba nga atop sa mga apektado nga mga pumuluyo. We have 20 nga na-identify bala nga na partially damaged. Kay si Buhawi, so sa babaw siya nag-agi. So ang ilang nga mga atop, amo to siya ang kag-igo, kag nalupad gid. No? So nag-turn over na kami subong hapon. Oo, sa amon nga MDRM o sa mga scene JI sheets no para i-replace to sa mga nagubaan bala atop. Sa number 3, 171 ka mga residente sa may kilid sang Ibid Creek sa Barangay Biak na Bato sa Banwa sa Castellana ang ginpang-evacuate kasunod sa paglupok sa bulkan kag pag-ulan. 171 ka pamilya nga nagapuyo sa kilid mismo o kung malapit sa Ibid Creek sa Biak na Bato sa Castellana ang gin-evacuate bilang pagpangaman sa posible lahar kasunod sa paglupok sa bulkan kanlaon. Sunod sa kay Biak na Bato kagawan Alan Tumakin,
As of 2 p.m., nagdangat sa 463 ka individuals ang mga gin-evacuate kag ini sila ang gikan sa 3 ka sityo sang Biak na Bato, Tamburong, Luhukag, Kalapnagan. Wala pa nalakip sa isip ang mga nagatinir sa guwa sang evacuation center. May pag-ulan sa La Castellana dalasang habagat. Nagpangaman ang barangay batok sa posible nga pag-awas ang Ibid Creek kag hindi man madula ang posibilidad sa lahar karon nga nagbuga ang bulkan Kanlaon gani ginpakamaayo ang preemptive evacuation. Kaya sila nagatinir karon sa Biak na Bato Covered Court, SK Hall kag Biak na Bato Elementary School. Ang sapa ang nagamat-amat naman tapan subong suno siya kay tumakin. Sa tuan ay 238 ka pamilya ang nagatinir sa natungdan nga area pero may na-relocate na nga 50 ka pamilya damlag pa suno sa kagawad. Nag-iba kami kay sige pa binagyo. Sige man basi bala mag dulog ang lahar kag ang mga sapa nag slightly tapan man sa subong. Sa number 2, isa ka board member sa Negros Occidental ang kinakabig sa karon nga person of interest sa ginpatigayon nga raids ang PNP sa isa ka operation sang illegal nga isabong sa banwa sang Ibi Magalona. Makita sa video ang pagtinumpok sa mga patay nga mga inugbulang nga manok. Ini ang kuha sa kapulisan matapos nga matukiban sa kahapon nga adlaw Hulyo 8 ang isa ka illegal nga online sabong operation sa Hacienda Pilar, Barangay Alicante, Ibi Magalona samtang nagapatigayon ini sang manhunt operation. Gisiling ni Police Regional Office Negros Island Region Director Police Brigadier General Romano Cardino nga tuyo lang kuntani isang kapulisan nga mag-serve sa warrant of arrest sa isa ka most wanted person sa rehiyon apang pag-abot sa otoridad sa lugar ila nadakpan ang nagapadayon nga operasyon sang illegal nga isabong. Gikumpirmar man ni Cardino nga nakit-an sa otoridad sa Negros Occidental Board Member Andrew Montelibano nga yara sa sulod sang compound kung saan inahamtang ang isabong. 4 ka persona ang arestado matapos nga nadakpan ini sa akto nga nag-operate sang nasambit nga aktibidad. Sila ang ginapatihan man nga may kaangtanan kay Montelibano. Magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Presidential Decree 1602, Illegal Gambling kag Cybercrime Prevention Act ang mga sospetsado. Samtang ang subject kuntani isang manhunt operation ang nakapalagyo kag wala na madakpan sa otoridad. Wala man na aresto si board member Montelibano sa ginpatigayon nga operasyon, pangudsuno sa kapulisan. Wala siya nakit-an sa akto nga nagapakigbahin sa isabong. Ginakabig sa kapulisan nga person of interest si Montelibano, bangod ginapatihan man nga siya ang tag-iya sang amo nga lugar. Apang, giklaro ni Cardino nga wala na pamatud-an kung si Montelibano gidman ang sa likod sang illegal nga operasyon. Parayon pa nga ginaimbestigaran sa kapulisan ang kahilabtanan ni Montelibano sa illegal nga isabong sa Ibi Magalona. Si Montelibano ang pamuno sa Committee on Games and Amusement sang Sanggunian Panalawigan sa Negros Occidental. Gitinguan sa Digicast Negros nga makuwang bahay ni Montelibano apang wala pa siya nagasabat sa iyang telepono kag wala man siya kaina sa iyang talatapan sa Kapitolyo. Nakuha sa operasyon ang 142 ka mga buhi nga manok, 1,016 ka mga patay nga manok, 156 ka bulang kag mga equipment kag ginagamit sa online operation. Ginapasiguro naman sa kapulisan ang publiko nga wala sang whitewash nga matabo kag wala sang bisan sino nga public official ang makaluwas sa layi. Actually, i-check natin yung talagang ownership ng property. So, I have directed the Chief of Police to check with the Assessor's Office kung sa kanya ba talaga yung property, sa kanya ba nakapangalan, para ma-establish natin yung ownership. So, bakit hindi siya na-ulit? The mere fact na nandun yung presence niya? Actually, hindi kasi siya ang subject natin talaga sa operation. So, most wanted talaga ang ating target. So, hindi naman natin ma-establish sa mga operatiba natin siya ay involved doon sa online sabong na to kasi na-chance upan lang naman natin itong online sabong operations. Parang hindi naman siya na actually on the act of the nakasama doon sa nagsasabong. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Matapos maglupok ang bulkan Kanlaon kay nasang aga, nag-ulan sang abo sa walutanan ka mga barangay sa Kanlaon City, kag naglapot pa ang abo sa Cebu.
Mga utan nagkalalaya matapos mataktakan sang abo. Yaring report. Nag-harvest na kainas ang agas ang iyang mga petchay ang mangunguma nga si Michael Bitsedo. Sang gulpi lang naglupok ang bulkan kanlaon. Nagpulo ka minuto sa nagligad. Nagkarataktak na ang mga abo nga may upod pa nga mga mainit nga pebbles. Nagrekta initanan sa italamnan sang utan, lakip na sa masobra 8,000 kapuno sang petchay. Amo siniyang itsura sang iyang mga petchay nga inog harvest pila lang ka oras matapos ang ashfall. Natabunan sang abo, nagkalalaya kag nagkaladunot. Ang ginkapitalan niya sang 16,000 pesos kag ginalagaan sa sulod sang 2 ka bulan, hindi na niya mabaligya. Gikapitalan mo, ginpangabudlayan mo para mag-harvest. Mag-harvest. Yung saon kay damage man. Nakakadlaw ka pa. Hugit tayo may mo ano sir. Nibilib ko sa imo, nakadlaw ka pa. Okay, naanan mo man yung pangabuhay na mo sir ko. Mo na yung kwan. Panguma. Ano plano mo subong? Tanong na putag balik, ngita lang tag lagi ideya ano maka palit putag similya. Ginakadlaw na lang ni Michael ang iyang alibog. Wala na siya sa may mahimo. Ini ang risgo nga dala sa pagpananom nila diri sa tiilan sang bulkan. Isa lang si Michael sa mga mangungumangan na halitan sang liwat nga pag-alburoto sang bulkan kanlaon. Nagsamo ang ulan kag ashfall matapos ang paglupok sang bulkan. Gani ang mga pananom nangin color gray ang dalan natabunan sang abo. Ang mga salakyan nabulit man sang abo. Pati ang sagwa sang City Hall nga nagaparking ang mga salakyan natabunan man sang abo. May mga pumuluyo nga masako sa paghugas ng ilang mga atop para makakas ang abo. Kung hindi siya matinuan, sir, maguba ang... Sunod sa kay Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas, ulan ang ilagi na preparahan dala sang bagyo nga Inday. Kag worst case scenario, ang paglupok pagid sa bulkan. Kag natabo gid ini. No, pero part of our preparation is also preparing the worst case scenario. That if ever merong bagyo, so nagpe-prepare din kami na kung sakali mag-erupt din yung volcano. So truly it happened right now. Sunod-sunod nga kalamidad ang naglabay sa Canlaon City. Kag napreparahan na inis ang syudad. Miyerkules, masobra sa 200 ka mga pumuluyo ang nag-evacuate. Ang ginakakulbaan lang sang alkalde nga base sa paglupok sa bulkan, naghumok na naman ang duta kag naghalug ang mga bato. Kag base anuron sang baha, papanaog sa city proper. We hope and pray no, na walang malaking tubig no, dahil hindi natin alam yung pagsabog na yun medyo malakas. Maybe it caused the loosening of mga rock formation doon sa taas. So pag maraming tubig, no, delikado na mag landslide at saka dala ng malakas na tubig, pupunta na rin sa mga riverbanks natin. So delikado pag ma-overwhelm yung sapa natin, pupunta sa mga residence area. So yun na yung pray namin na wag lang sana. Ang ashfall ang naglapot pa sa Cebu. Gani pati flight sa mga eroplano sa Mactani Airport, apektado man. Parayon ang clearing operations ng DRRMO sang Canlaon sa mga naporma nga mga sapa-sapa sa dalan dala sang flash flood sang pag-igo sang bagyo nga Tino sa nagligad nga tuig. Wala pati gayon nga naka-fully recover ang syudad sa halit sang Tino, pero may panibago na naman nga pagpanghangkat. Pero sunod sa alkalde, handa sila para dire. Kag napangitaan na nila sang salayluhan sa mas safe nga mga lugar ang mga pumuluyo nga masami nagabiya sa ilang mga balay kada maglupok ang bulkan. Kag sa good vibes, ang tradisyonal nga tikog weaving ang nagapadayon sa gihapon sa isa ka komunidad sa San Carlos City. Bisan pa nga nagadutay na mga katigulangan sa isa ka komunidad sa sitio Kabagtasan, barangay Kudkod sa San Carlos City, nagapabilin sa gihapon sa ilang komunidad ang tradisyonal nga pamaagi sa pagpanguma, pagpangisda, kag ang tikog weaving. Ang tikog weaving ang isa sa mga palangabuhian sa mga lokal sang sitio Kabagtasan humalin pa man sang una. Tikog o kun reedgrass ang ginagamit sa mga taga Kabagtasan sa pag-obra sa mga banig, sa mga bags, cable runners,
kag iban pagid nga mga produkto. Ining natukiban sa San Carlos LGU matapos nga nagpatuman sila sa Cultural Heritage Mapping sa sitio Kabagtasan kag Magunon Falls sa Barangay Kudkod. Surusahan nagapamuno sang Kabagtasan Tribal Council nga si Eunice Impil, ilaman sa gihapon ginagamit ang lingwahe nga binukid sa lugar tubtub sa karon. Ginpreserve man sang komunidad ang sagyap ukon sinang una nga pamaagi sa pagpanakop sang isda sa ilang mga katubigan. Sa digman sa mapping sa syudad, ginatudlo gid sa mga katigulangan sa ilang mga kabataan ang kagkaapuhan ang ilang mga tradisyon rason nga tubtub sa karon nagapabilin pa ini nga ginawi. Antes makakadto ang isa ka bisita sa sitio Kabagtasan, kinahanglan man nga magkuha sa anay isang permiso sa Tribal Council. Ini ang pamaagi sa komunidad ang mapabilin nila ang ilang mga indigenous practices. Matapos ang mapping, iga-consolidate na sa syudad ang tanan nga impormasyon nga ilang nakuha agud makadihon sa mga programa para sa pagpangaping sa natural kag cultural heritage sang barangay Kudkod. Shoutout anay sa aton nga live viewers subong nga hapon si Sarah Yu. Mayong hapon Bacolod, keep safe everyone watching from Doha, Qatar. Si Mating Years, good afternoon Sir Roming and Digicast Negros. Si Jessery Garucha Hivero. Maulanon nga hapon ka Digicast Sir Romeo kung sa tanan nga staffs ng Digicast Negros. Maghalong gid ang tanan. God bless everyone. Si Jocelyn Luquero mayong hapon Digicast team hoping nga everyone safe due to kanlaon eruption this morning. Si Chona Evangelista Caredo, mayang hapon Digicast Negros watching from Singapore. Si Sir James Mundihar, mayang hapon Digicast Negros. Kagambali Sir Romel Mahilong Galio, Heart. Kagabuyan tong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Subong adlaw, tutub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.